tanan. Ginatawag naton ini nga adlaw nga Domingo sang Ramos sa Pasyon sang Ginoo. Amo ini ang ikanom nga Domingo sang Kwaresma nga ginasaulog naton sa pagsugod sa Semana Santa, ang pinakamataas na semana sang tuig. Ginatawag ini nga Domingo sang Ramos tungod kay amo ini ang pagdumdum sang madinalagon nga pagsulod sang Ginoo sa balaad nga syudad sang Jerusalem. Ginasaysay sa santos nga kasulatan na sa pagsulod sa naton Ginoo sa Jerusalem na nagasakay sa isa ka asno, ang mga tawo nagkuha sang ilang mga kuno nga ilang ginhumlad sa dalan, kagang iban nagladlad sang mga lukay ukon ramos nga ilang gitapas, samtang nagakanta sila sa hosana sa anak ni David, sa pag-abi-abi sa aton Ginoo. Amo ini ang unang nga bahin sa aton liturhiya nga nagasugod diri sa pagbindisyon sa mga lukay. Pagkatapos ini, kita magaprosesyon padulong sa simbahan nga nagakanta sa hosana kay Kristo nga hari. Ini nga Domingo ginatawag man nga Domingo sang Pasyon sang Ginoo. Kaysa sini nga Domingo nagasugod ang Semana Santa, ang semana sa diin magapamalandong kita sa kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sa aton Ginoo sa pagluwad sa aton. Gani karon sa liturhiya sang pulong dito sa sulod sa simbahan, mapatian na naton ang solemne nga pagbantala sang pasyon sang aton Ginoo, ang pagbasa sang iya inagyan nga mga kasakit sa pagtubos sang kalibutan. Subong sugdan naton ang nauna nga bahin sa aton liturhiya, ang pagpamalandong sa mayaon nga pagsulod sa aton Ginoo sa Jerusalem, ang syudad sa diin iya igahalad ang iya kabuhi sa pagtuman sa iya misyon sa pagluwas sang kalibutan. Magupod ang tanan sa pagkanta. Ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Labing niligog mga utod, sa sulod sang 5 ka semana, aton kinsuguran ng Kwaresma paagi sa paghimo sing pagpenitensya kag mga buhat sang kaluoy. Ginaman nato ng aton kaugalingon sa pagsilibrar sining misteryo Pascual nga amo ang pagkasakit, pagkamatay kag pagkabanhaw sang aton Ginoong Jesucristo. Sa karon nga adlaw, nagatililipon kita sa pagsilibrar sining misteryo Pascual upod sa bukod na Santa Iglesia. Si Jesus nagsulod nga madinalagon sa syudad sa Jerusalem sa pagtuman sang iya mga buluhaton subong manluluwas. Gani, samtang kinatugtong natin ang pagsinukuhol si Kristo sa Jerusalem sa pagluwas sa aton, magsunod
makapakikambit man kita sa iya pagkabanhaw sa bag-o nga kabuhi. Mga muyo kita. O gamhanan kagulay katapusan nga Dios, bendisyo ni kagpasan ko sa ining nga mga ramos, karon nagahinugyaw kami sa pagsunod kay Kristo nga hari. Itugot nga makaabot man kami sa langit nun kag walay katapusan nga Jerusalem. Kinapangayo namon ini pagi sa iya nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Silid ka dyan, tapos